Sa balikat buyugan chapter amon gingakos ang pag-alagad sa katawhan, pag-alagad liwat sa Dios. Panran nga may hinungdan, kamiyan nangunguna sa namong pagserbisyo, kami nagkaurusa. Pinaagi sa namon radyo, kami nga tanan konektado, ang pagkamagsarangkay amon gen respeto. Kaupod ang pamilya man kasangkayan, kinasing-kasing gudlaan amon pagdalagan. Tana kita pagpasirak, dalagan para malingaw, dalagan para mahimsog, ang lawas magaktibar, at hinay nga pagbiksal aton mainumduman. Ini nga pagdalagan may dagud man hinungdan. Pinaagi sa namon radyo, kami nga tanan konektado, ang pagkamagsarangkay amon gen respeto. Kaupod ang pamilya ngan kasangkayan, kinasing-kasing gudlaan amon pagdalagan. Pinaagi sa namon radyo, kami nga tanan konektado, ang pagkamagsarangkay amon gen respeto. Kaupod ang pamilya man kasangkayan, kinasing-kasing gudlaan amon pagdalagan. Tana kita pagpasirak, dalagan para malingaw, dalagan para mahimsog, ang lawas magaktibar. Panran na may hinungdan, kamiyan nangunguna sa namon pagserbisyo, kami nagkaurusa. Sa namon pagserbisyo, kami nagkaurusa.